Mga kapuso, hibaloon nato ng pinakaulihing nga lakat sang panahon upod kay Pag-asa Iloilo weather forecaster John Michael Jongon. Ngayong hapon sa tanan, yaring latest update sa panahon sa adlaw November 16, 2020. Sa subong northeast monsoon ako ng amihan ang mag-aapekto sa northern Luzon, kaga easterlies ang mag-aapekto sa mga nabili na bayan sa Pungso. Ang western Visayas may mga gulugal umon tubtob sa magalumon na kalangitan. May mga chances lang sa isolated yung mga pag-ulan, kaga thunderstorms dala sinisang easterlies, labi na gid sa hapon o kung sa gabi. Hangin subong sa western Visayas mahina tubtob kasarangan gikan namian na sidlangan, may makanay tubtob kasarangan man yung mga pagbalod sa kadagatan. Antad sa temperatura subong sa western Visayas 26 to 32 degrees Celsius. Ang aton nga adlaw magasilak alas 5:46 buwas sa aga, tag magatunod alas 5:23 buwas nga kasisidnon. Gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon, mga hapon.